Mayong aga mga kapien, live kita diri subong sa maya bahin sang Luna Street, La Paz, Iloilo City. Kung sa diin makita nato no nga ang ining overpass no nga between no sang Iloilo National High School kag West Visayas State University mga kapien is plano nga ipa-demolish ni Mayor Jerry Treñas ang ining overpass nga ini. Ang ining overpass nga ini mga kapien na dugay na ini nga wala ginagamit sang aton nga mga estudyante no, estudyante sang Iloilo National High School kag sang West Visayas State University kag mga kapien ko sa inyo be mapabor bala kamo nga ining overpass nga ini ipa-demolish na lang ni Mayor Jerry Treñas kay ini hindi na magamit sang aton nga mga estudyante kag may mga pedestrian lane naman diri no sa idalom sang aton nga mga eskwelahan kag mga kapien ang ining overpass nga ini ginaistara na ini sang aton nga mga informal settlers diri sa syudad sang Iloilo kag mga kapien no, sa mga nagliligad man nga mga tinuig ini nga overpass nga ini no aligar no nga may luntad nga mga krimen like may gapanglagas nga mga tao sang kutsilyo o kon may mga kuno abi aswang diri mga kapien nga ginapatihan kag sa subong mga kapien na aton nga Mayor Jerry Treñas no posible o kon iya plano nga ipa-demolish ang ining overpass nga ini. Kung kamo bala mga kapien, pabor bala kamo nga ipa-demolish ang ining aton nga overpass nga ini? Kay kung lantawon no, hindi naman ini Japon magamit sang aton nga mga estudyante kay suno man no sa mga tawo diri kay ining overpass nga ini sa ibabaw sini sa maagyan sini is may mga tae na kag may mga nagailistar na mga tawo amo na nga hindi naman ini nga maagyan. So lantawon nato ang aton nga comment kung bala pabor ang aton nga mga kapien. So again, good morning sa aton nga mga kapien sa na-late lantaw sang aton nga Facebook Live. Lantawon naton ang mga comment naton kung bala pabor bala kamo sa plano ni Mayor Jerry Treñas nga ipa-demolish ang ining overpass diri no in between sang West Visayas State University kag Iloilo National High School. Ini mga kapien no, hindi na maagyan sa aton nga mga estudyante kay gani may mga informal settlers sa kita diri nga naga-star diri sa may overpass nga ini kag una best bala mga kapien hindi na ini maagyan kay bangod nga sa mga nagliligad nga tuig may ginaaligar diri no nga mga krimen man nga nagluntad parehas ang may gapanglagas ang kutsilyo, may ginaaligar nga kuno abi may aswang o kun may gapabatsyag sa sining overpass nga ini. Sa subong mga kapien no, may mga informal settlers kita diri nga ilistar sa sining overpass kag nabatian naton kagina sa radyo nga sila hindi gid pabor nga ipaguba ini kay bangod diri na sila ga-istar. Pabor ba lang aton nga mga kapien nga ang ining overpass nga ini paguba na lang o kon i-stay put lang ini diri sa may Luna Street, La Paz kay ini mga kapien hindi naman ini no magamit sang aton nga mga estudyante lalo na sang ginapatungan ini sang duwa ka eskwelahan kag initani no makabulig ini sa aton nga mga students because damo diri sa salakyan nga gaagi kag kung kisa kabudlay man nga magtabok pero bangod kay hindi man ini sa gihapon maagyan kay bangod may nag-ilistar na diri kag suno man sa ilang before pa sila mag-istar diri may mga tae ini o kon may mga sapat-sapat na ini diri sa may overpass nga ini amo na nga ilang nga ginistaran.
So nakita naton mga kapian no sa susubong tawhay pa kag ginapamangkot gid nato ng ato nga mga kapian kung sila bala pabor nga ipaguba ang ining overpass diri sa may bahin sang Iloilo National High School kag West Visayas State University kay ini gani mga kapian hindi na ini magamit man sang aton yung mga estudyante kay bangod nga sa mga nagliligad nga tuig may nagalunta diri nga mga ay hindi manami no nga mga bagay like may gapanglagas nga mga may gapanglagas sa tawo nga may kutsilyo may mga ginaaligar nga may gapabatsyag o kung ano man mga kapian. Nasubong na pamangkot nato ng mga kapian kung sila pala pabor sa sining pagpa-demolish sang overpass nga ini nga ginapatung-an sang West Visayas State University kag Iloilo National High School. Kasabong hindi naton makita ang comment no sa aton nga mga Facebook live viewers. So ginahulat naton nga mag-load ang aton nga comment section. So sa liwat sa aton nga mga kapian pabor bala kamo nga ang ining overpass nga ini in between sang Iloilo National High School kag West Visayas State University pabor bala kamo nga ini ipa-demolish o kon ipaguba na lang sang aton city government. Ay makapiba na lang sang aton city government. Yes, may mga kapian kita nga nag-comment na nakita naton diri nga may mga pabor naman no nga ipaguba na ining overpass nga ini kag may iban nga nagakahangawa pa no kag nanugunan nga maguba ang ining overpass nga ini kay magamit pa ini no kag tungod man no sa mga lunok diri no sa mga kahoy-kahoy diri natabunan ining overpass amo na nga kaladukan nga mag-agi na diri. Yes. May isa kita nga commentator no hambalya favor gid siya sa demolition sa overpass kay kanugon lang man nga wala ginaagyan kag prone pa sa hold up halin sang una amo na mga students tatap natahap magsaka dira kag mas prefer nga magtabok na lang. So amo man ang gina-consider man nga factors ang aton nga city government kay bangod ang ini gani nga overpass nga ini is medyo madulom na kung gabi kag kun adlaw man no may mga gailistar man diri nga mga informal settlers kag delikado para sa aton nga mga estudyante amo na nga mas pili na nila nga magtabok diri sa aton nga mga pedestrian lane sa idalom kaysa magsaka diri sa overpass. Yes, may mga kapian kita nga hambal nga dapat tinloan na lang kag pabutangan na 24/7 sang pulis kag pabutangan sang suga. So posible man ina mga kapian nga base i-consider man ina nga factor sa aton yung city government nga instead of demolition base patinloan ini pahawanan kag pabutangan sa mga suga kag syempre may mga malapit man kita diri nga mga police stations may mga PSTMO man kita nga mga nagabantay diri base pwede man no nga pabantayan ng ilang diri or pahawanan para nga tawhay sa mga estudyante mag-agi. Yes, gina-consider man ina nga factor no kay kung ipaguba ini syempre
posible nga road closure gid ini diri nga bahin ti mabudlay katama kay ini in between gid ini sang dagko nga mga eskwelahan mga ka-PN kag hindi lang estudyante, hindi lang aton nga mga teachers sa mabudlayan dire pati ang mga regular commuters, regular workers naton nga nagapadulong sa syudad sang Iloilo kag syempre diri man no sa mga dagko man nga establishments diri sa palibot diri madamo kita diri nga mga dagko establishments damo kita mga workers so hassle gid ini kung ipasirado pag gid ina diri kag mag road closure may temporary road closure kita may temporary road kita nga ihatag pero mag-cause japon sang traffic. Yes. Amo pagina no, amo pagina ang another factor man sa aton nga gina-consider sang aton nga city government mga ka-PN according diri sa nag-comment no nga damo na diri may ga-star kag damo na diri sang may nagluntad man no nga hindi manami man no kag ini para man sa safety sang aton nga mga students since ang mga eskwelahan diri is dagko katama kag hindi man na basta-basta ang number of students nga nagasulod kag pagwa diri so para man ini sa safety man sang aton nga mga students if ever gid man nga ini ipakuha na lang kag possible no nga i-open diri ang iban diri nga talabukan diri no in between sang duwa ka eskwelahan kag paubrahan na lang sang overpass. I mean paubrahan na lang sang pedestrian lane. So again sa aton nga mga ka-PN no, ini posible pa lang kag ginaplanuhan pa lang sa aton city government no sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas ang pagpaguba kag ang pagpa-demolish sa sining overpass nga ini. So amo nagapamangkot kita sa aton mga ka-PN no kung pabor bala sila or hindi kung ipaguba ang ining overpass nga ini kaya sang una no useful pa ining overpass nga ini pero subong ini nagid ini siya mapuslan mga ka-PN is because may nagilistar na diri gani nga mga informal settlers kag sa mga nagliligad nga tuig pila na ka krimen ang nagluntad diri pila na ang na-record naton nga krimen nga nagluntad diri kag amo man ining ginakahangawa sa aton city government kay para man ini sa safety sa aton nga mga students. Yes. Posible no nga kay syempre kung magtabok ang aton nga mga students diri sa idalam maski sa pedestrian lane is delikado sa gihapon lalo na kung rush hour. So ang initani nga overpass nga ini useful man sa aton tani nga mga students but amo na ang ginakahangawa man sa aton nga city government is kung diri magalagi nga aton nga students basi no hindi naman nga ginapangayo no kay sa mga nagliligad yung mga tinuoy gani may ginaaligar diri nga may gapinang lagas nga may kutsilyo may ginaaligar nga may gapabatsyag so ang gina-consider man sa aton city government is ang safety sa aton nga mga students. Yes, posible gid no pwede gid nga pabutangan sang pulis, pabutangan sang CCTV kag pasanagan ang diri nga parte sa aton nga overpass kag ilog kag gina sa aton mga commentator nga ini nga mga kahoy nga ini no nga ang iya sini nga mga dahon kay iya nga mga sanga nga nagatabon sa overpass is ipatanggal or kakas bali or hindi ako balaan ang term but ipatapas ang term mga ka-PN.
Yes, mga ka-PN. Kagina no may nakita kita nga mga badyaw nga nagpalanao galin diri sa overpass nga ini. So amo na ang gina-consider sa aton nga city government kay syempre kung damo-damo na diri nga ga-star diri sa overpass nga ini, syempre hindi taman ginahambal nga tanan no, but hindi ta malikawan kung kisa ang aton nga mga students, ang safety sa aton nga mga students lalo na gani kay ginapatong-an ini sang duwa ka dagko nga eskwelahan kag hindi man basta-basta nga numero sa mga estudyante diri nga ang ilang nga safety amo man ang gina-consider sa aton nga city government. Amo pagid na ang kanugon mga ka-PN because this overpass has been a landmark na for some kag ang iba naton nga mga alumni na sang eskwelahan sang WIVSU kag sang Iloilo National High School is may mga memories man dire kag dugay na ini man nga sa aton syudad ang ining overpass nga ini. So kanugon gid mga ka-PN kung ipa-demolish man, but sa subong ginalantaw man sa aton city government man nga ang safety man sa mga students, safety sang tanan nga nagaalagi kag amo na kung base may ibulos man sila nga plano para diri sa aton nga mga students kag sa tanan nga mga nagatabok-tabok diri sa Mansig dagko nga eskwelahan naton. Yes. Yes, since ang ini nga overpass gani ini no according sa aton nga commentator sa aton nga Facebook live damo sang TAE sensitive content charing damo na diri sang mga higgo na sang sapat kag syempre ginaistara naman diri sang aton nga informal settlers mga ka-PN. So delikado gid para sa aton nga mga students. So amo da ang ginatunaan pa karon sang aton nga city government kung bala ang ining overpass nga ini ipa-demolish na lang o kung nagaan sang iban nga plano para nga maging safety diri ang aton nga mga pumuluyo nga nagatabok kag naga-eskwela, nagaobra diri sa mayabahin sang Iloilo National High School kag sang West Visayas State University pabor sa pagpa-demolish sang sining overpass nga ginapatong-an sang sining Iloilo National High School kag West Visayas State University. Sa subong nakita naton mga ka-PN if makita nyo diri sa babaw i-zoom naton. Pakita nyo mga ka-PN may mga ulo sang tao. Ibig sabihin mga ka-PN may naga-star gid no sa sining overpass nga ini kag ini sila hindi tani sila insigida mapahalin diri sa overpass nga ini kay do naging puloy-an na ini nila. Sa subong amo ning ginalantaw sang aton nga city government gani kung ipaguba na lang ini, ipa-demolish na lang ini kay ang kung damo-damo na diri nga mag-star na diri no sa aton nga overpass nga ini ang ginakahangawa naman is gina-worry naman sa city government ang safety sang aton nga mga students no sang West Visayas State University kag sang Iloilo National High School. Yes, wala na no may gaagi na diri. Wala na may gaagi na diri maski adlaw. Hindi lang gabi. Wala na may gaagi kun adlaw kag sa gabi gid. It's because
So base may temporary man no nga plano nga aton nga city government bago ipa-demolish ini nga base kung pwede pala nga palimpyuhan o kung pahawanan ang ining palibot sang overpass nga ini kay para maagyan sang aton nga mga students. But amo na gani sa subong hindi pa ini maagyan sa aton nga mga estudyante, sa aton nga mga teachers o kung sa mga workers naton dira kay damo higko sang sapat may mga tawo nga nag So madamo gid salamat sa aton mga ka-PN nga nagpabutyag man sa ilang mga sentiments sa aton nga comment section. So karon mga ka-PN magulat lang kita sang update halin sa aton nga city government. I-refresh lang aton nga page of Panay News.